Mga pangregalo kag sorpresa bida subong adlaw sang tagipusoon. Nagkalain-lain nga gimmick subong nga Valentine's Day tingob nga puwersa nga gintutukan ni Aileen Pedreso kag Zen Kilantang Sasa. Puno sang yuhom ang nawong sa mga senior citizen sang Barangay Burgos, Mabini, La Paz bangod sa ginhanda nga love treat sang opisyal sang barangay sa adlaw mismo sang paghigugma. Feeling loved ang mga ini bangod sa libre nga makeover, pareho sang haircut, lugom sa buhok, masahe kag manicure kag pedicure. Si Nanay Rose Fin, malipayon ini nga nakaambit sa mga Pampa Beauty. Nalipay kami kay Kap. Kanya tagaan lagi kami pribliyo nga magwapa kami. Ang iba nga senior citizen sa mga kaiping nga barangay ang nagpagunting man. Lipay man ko kay libre mo. Oo, kagdason sadya lang man. Ini nga aktibidad ang pamaagi sang barangay officials nga mapabatsyag ang pagpalangga sa mga tigulang. Ang life nila daw hindi bala masadya. So pagpungko ko, amo nang ginhamba ko nga ay situit nga mapasadya ko sila. Pila ka mga estudyante ang nagbakalman sang sorpresa. Pareho kay Clark nga hatagan sinisang bulak ang iya iloy nga bago lang makagwa sa ospital. Tatag ko yung mama. Kay mama. Naman. Palangga ko sa daan ay nanundudan. Hospital sila sa nanundudan. Kun kalabanan ang nagapaabot sang sorpresa, ang iba naman hindi naluyag makabaton sa mga bulak o kun tsokolate. Kwartahon ta na lang na iyabala para nga makabakal pa kita isang bugas kag sudan. Nabatsyaga naman ang espiritu sang paghigugma diri sa sulod sang Bacolod City Government Center kadungan sa pagsaulog sang Valentine's Day. Kung ang iban, bulak kag chocolates ang nabaton nga regalo, matamis naman nga donuts ang libre diri nga ginpanghatag para sa mga senior citizen. Espesyal man gyapon nang upod lang sa mga bata, mga apo. Kinanglan okay lang ang kuan lawas, mayor ang lawas. Hindi lang kuno kada Pebrero 14, kundi adlaw-adlaw nga sa ulugon ang Valentine's Day para kay Lola Lourdes. Para sa ako, ng Valentine's is not only February 14, it's every day. If Jesus is in your heart, ang gugmaya ara gina. Kanya-kanya man ang pamaagi sa pagsaulog sa adlaw sa Valentine's, ang importante nga ipaiway ang kalain sa buot kag magpalangga nga wala sang tupong. Aileen Pedreso, Zen Kilantang Sasa. One Western Western Visayas. Visayas.